Ngayong gabi, mga kauturan kay Kristo. Yari nga itong mga intensyones para sa pagsulog naton sang nauna nga Domingo sang Adbiento. Para sa kalagnan day Moises Senior, Maura kag Maria Elena, offered by Moises, Tamises, and family. Para sa kalagnan day Mauro Senior, Amparo, Mauro Junior, Fernando, Estelita, kag Armando, offered by Malan and De La Torre family. Thanksgiving is offered by Mr. and Mrs. Donde Ledesma and family. Prayers for the safety of Donato Pison Memorial School basketball players. Thanksgiving is offered by Fernando Valencia Jr. and Elma Maravilla on their birthday on December 1. Thanksgiving is offered by Mrs. Elizabeth Trongoy on her 60th birthday today, offered by Twinkle and family. Thanksgiving is offered by Chailin Gay Lemery for passing the nursing board exam. Thanksgiving is offered by Mr. Ricardo Soles on his birthday today, offered by Julia Soles and family. Thanksgiving is offered by Eulalio Tabuyok Sr. on his 87th birthday on December 1. Thanksgiving is offered by Aileen Escarrera on her birthday on December 4, offered by Escarrera family. Kag ang ato niya mga sponsors, Mrs. Azucena Tabuyok and family, Mrs. Lourdes Tabirao and family, Miss Jean Likbanin and family, Mr. and Mrs. Jet Likbanin and family, Mr. and Mrs. Elizabeth Flores and family, Miss Angeline and Catherine Mabilog, Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family, Mr. and Mrs. Efren Nakaya and family, Mr. and Mrs. Esperanza Ancayan and family, Mr. and Mrs. Christy Amor Abrot and family, kag Mr. and Mrs. Maria May Damanarig. Sa pagsulod naton sa panahon sang Adbiento, nagasugod kita sang bag-o nga tuig sang liturhiya. Ang Adbiento nagaagda sa aton sa pagbantay sa pagkari sang Ginoo. Ang Adbiento nga ang buot siningon ang pagkari, panahon sa paghanda para sa piyesta sang pagkatawo kag para sa parusiya. Ang pag-abot ni Jesus sa katapusan sang panahon. Ang Ginoong Jesus nagaabot sa aton pagsaulog sang Eucharistia, sa aton pagigugma sa tagsa-tagsa, kag sa adlaw nga aton ginalauman. Ang may mayaon niya nga pagkari sa paghukom sang mga buhi kag sang mga minatay. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tadifa. Palig magtindog ang katanan kay magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon.
Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Mga utol aton karon pagabinisyonan ining aton Advent thread nga mangikaupod naton sa aton pagpanakaton sa sining panahon sa Adbiento, sa aton nga paghulat sa pagsaulog sa pagkatao sa aton Ginoo kag sa iya pagkariliwat subong aton hari. O Ginoo nga amon Dios, magpanaog unta ang imo hamili nga bendisyon sa sining mga kandila, sining Advent wreath. Kabay nga ang kapawa sining mga kandila. Magpahayag sa amon, ka magpakita sa amon bilang simbolo ni Kristo sa iya saad sang kaluwasan. Kabay pa nga siya magbalik kag magluwas sa amon. Ginapangayag namin sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kilalahon naton mga utod ang aton mga sadaa, agud na mangin takos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Tanan kita nagakonpisar ako sa Dios nga makagahom sa tanan, nga sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ka sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon sa tanan nga mangheles ka mga santos. Sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagahom sa tanan. Kasi napatawad ng aton mga sala, tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita. O Diyos nga makagahom, ligo na pagid ang amon kabubuton sa paghimo sing maayo. Agod nga paabuton namon sing may kalangkag si Kristo, kag iya kami ipahamtang siya tuo sa ginarian sang langit. Sa diin,
Siya nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro ni Isaías. Yari ang ginpahayag sang Dios kay Isaías nga anak ni Amos, nahanungod sang Huda kag Jerusalem. Sa palaabuton nga mga inadlaw, ang bukid nga ginatindugan sang templo, amo ang labing mataas sa tanan. Madamo ang mga kapungsuran nga magadubok sa iya. Kagang ila mga tawo magasiling, mataklad kita sa bukid sang Ginoo, pakadto sa templo sang Dios sa Israel. Mahibaluan naton kung ano ang luyag niya nga aton himuon. Magalakat kita sa dalan nga iya ginpili para sa aton. Ang pagtuo sang Ginoo nagahalin sa Jerusalem, gikan sa Sion, nagahambal siya sa iya mga tawo. Husayon niya ang mga kasuayan sang gamhanan nga mga pungsod. Ipasalsal nila ang ila mga espada nga mangin arado, kagang ila mga bangkaw nga mga inughabas. Ang mga kapungsuran hindi na mag-ininaway ukon maghanda para sa inaway. Karon, mga kaliwat ni Jacob, maglakad kita sa kapawa nga ginhatag sang Ginoo sa aton. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Makadto kita sa balay sang Ginoo nga nagakasadya. Makadto kita sa balay sang Ginoo nga nagakasadya. Nagkasadya ako sang pagsiling nila sa akon, dali makadto kita sa balay sang Ginoo. Kag karon, yari na kita diri nga nagatindog sa sulod sa mga puwerta sang Jerusalem. Makadto kita sa balay sang Ginoo nga nagakasadya. Diri nagakadto ang mga tribo sang Israel sa pagpasalamat sa Ginoo suno sa iya ginsugo sa ila. Diri napahamtang ang mga hukmanan sa diin ang hari nagahukom sang iya mga tawo. Makadto kita sa balay sang Ginoo nga nagakasadya. Magpangamuyo kamo agud may paghidait sa Jerusalem. Kabay pang ang mga nagahigugma sa imo, magmainoswagon. Kabay nga may paghidait sa sulod sa mga pader, kag kaligunan sa imo mga palasyo. Makadto kita sa balay sang Ginoo nga nagakasadya. Tungod sa akon mga abyan kag mga kaupdanan, nagasiling ako sa Jerusalem, ang paghidait manginyara sa imo. Tungod sa balay sang Ginoo nga aton Dios, nagapangamuyo ako para sa imo kauswagan. Makadto kita sa balay sang Ginoo nga nagakasadya. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Mga utod, dapat ninyo himuon ini, kay nakahibalo kamo kung ano na ini nga tion. Ang tion sang inyo pagmata nag-abot na, kay ang tingon sang aton kaliwasan, mas malapit na sang sa tion nga kita nagtuo sing una. Ang kagabihon, madali na lang matapos, kagang adlaw, madali na lang magsugod. Gani maguntat na kita sa paghimo sa mga butang nga iya sang kadudulman. Ihanda na naton ang mga hinganiban nga iya sang kapawa. Magginawi na kita sing nagakaigo, subong mga tawo nga nagakabuhi sa kapawa sang adlaw. Untatan na naton ang mahigko nga pagkinalipay, ukon ang paghubog-hubog, ang pagpakikilawas, ukon ang pagpatuyang sang unod, ang pag-ilinaway kapag hisaay. Sa baylo, isuklob ninyo si Ginoong Hesukristo, subong inyo hinganiban.
ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Pagkanta kita tanan sa alleluia. Ipakita sa amon ang imo kaluoy o Ginoo. Ihatag sa amon ang imo kaluwasan. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Pagkanta kita tanan sa alleluia. Alleluia, alleluia. Hallelujah, Alleluia. Pagkanta kita tanan sa alleluia. ang Ginoo sa inyo. Nagyaraman sa imo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo. Suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Si Jesus nagsiling sa iya magintutonan. Subong sa nahanabo sa panahon ni Noe, amuman ang mahanabo sa pag-abot sa anak sang tao. Kay subong sa wala pang anaw, ang mga tao nagakinaon ka nagailinom, nagapalangasawa ka nagapalamana. Tubtub gid sa tion nga si Noe nagsulod sa arka. Wala gid sing nakahibalo kung ano ang nagakatahanabo. Tubtob nga nag-abot ang anaw, ka nagkalalumos sila. Subong man sini ang mahanabo sa pag-abot sang tao. Sa sato nga tion may duha ka tawo nga nagaobra sa talamnan, ang isa kuwaon, ang isa mabilin. May duha ka babayi nga nagagaling, ang isa kuwaon, kang isa mabilin. Gani magbantay kamo kay wala kamo makahibalo kung anong adlaw magaabot ang inyo Ginoo. Dumduman ninyo ini. Kung ang tagbalay na kahibalaw ko anong ation sang gabi magaabot ang magawat, magapulaw siya kung tani, agud hindi pagsudlon sa makawat ang iya balay. Gani, maghanda man kamo, kaysa takna nga wala ninyo ginapaabot, ang anak sang tao magakari. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Magdaya sa imo, Ginoong Hesto Kristo. Hinigugma nga mga utod, Happy New Year sa iyong tanan. Pero hindi ka mo kumbensido nga New Year, how? Ang kalendaryo sang simbahan, ang ginatawag naton liturgical calendar, nagasugod sa panahon sang Adbiento. So gani, yari kita sa sining una nga Domingo sa panahon sa Adbiento sa diin aton ginsindihan kagin bendisyonan ang aton nga Advent Wreath nga mangin kaupod naton bilang paghatag sang sinyalis nga nagapalapit na kita sa pagsaulog sang Paskwa. Paskwa sang pagkatawas sang Ginoo. Apang hindi nato pagkalipatan nga ang Adbiento may tatlo kakahulugan. Una, meaning in the past ang nagligad. Ikaduha, meaning in the future. And third, meaning in the present. In the past, si Kristo nag-abot na
paagi sa iya pagkatawo 20,025 years ago. Subot silingon nagkari na si Jesus, napatay na siya gani, kanabanhaw nagkayab sa langit. Amo na ang Adbyento nga makabig naton past tense. Pero ang Adbyento magyatawag nga future tense. Amo na gitawag naton parousia. Kag amo ini ang ginapamalandungan naton sa mga unang Domingo sang Adbyento. Si Kristo magakari liwat. Sa palaabuton. Pero, sa nasiling ko na, ang Adbyento may present meaning. Kag ano bala ina? Ang pagpanuktok ni Kristo sa aton tagipusoon subong. Kay luyag niya nga magkari, magpuyo sa aton kabuhi. Ihinigugma nga mga utod, tapos na niya ang pagkari ni Jesus, na tawo na siya. Galing ang problema naton kung kaisa amuning ang inahatagan naton sang dako ang kabilinggan. Kita ninyo, ginasugid nga sa Pilipinas, amo ang may pinakalawig nga pagsilibrar sang Christmas. Sa nagahingapos ang August. Manugsulod ang September. Nagatika-tika na ang manugkanta sa aton paborito nga Christmas carol, no? Sino gani? Na. Di, halin pa lang sa September, ginabatyag na naton ang Christmas. Uki man ina. No? Pero hindi naton pagkalipatan nga ang Advent, amo ang pagpaabot naton kay Jesus nga magakariliwat. Kag ina, nagakinahanglan sa ginatawag naton pag sa ulog sang Advent sa aton present moment. Sa kabuhi naton subong, siling sa Ebanghelyo, magbantay kamo. Magbantay, agod nga hindi kita maabtan nga wala nakahanda. Kasubong bala nga ang makawat nagasulod sa isa ka puluyan kung wala sang may nagabantay. Machismis na gamay. Hindi na pagsugid, ha? Baka gabi na gulo-gabihan ako pauli. No? Ay may ginkantuan. Pag-abot ko sa seminaryo, na yun sa mga alas 11:15, di sarado ng amo na gate. Hala ko kabusina, siguro ang ginbusina ko mga dra sa Makalima. Sinin ko daw ay gate sa mga nagabukas ang gate, ha? Nanaog ko sa salakyan, kaga ginbuksan ko ang gate. Ang amon niya gwardya, nami iyang tulog. Bisan nga ginataghol na ko sa ido, wala man gihapon nakabugtaw. Bado ginatimtar ako nga, hindi ko mayo siguro taguon ko ng bike ya eh. Kaya ang bike ya, ara sa tupad sa iya nga guardhouse, no? Galing kay daw, wala man ko magpadala sa temptasyon, no? Kaya siling ko basi karon kung pagbugtaw yan sa kagahon, magsala-sala siya. Pero ti amo to, no? Wala nagabantay, bisan nga gintudo ko na ang pagbukas ang gate, tulog man gihapon. Tinigog mga utod, amo ning ihimplo sa aton kabuhi, kung daw nalulong bala kita sa kalibutan. No? Hindi kita makabatyag, hindi kita makamulalong, nga ang Diyos nagapanuktok na sa aton nga kabuhi. No? Nagapanawagan na sa aton, kaya nagapukaw na sa aton, nga magbago sa aton kabuhi. Gani, amo ini ang mensahe sa Advent, nga mangin mainandamon kita, kag mangin usisaon kita sa aton kabuhi. Kay basi, kung magbalik ang Ginoo, hindi kita mapasakop sa iya ginharian. Ang mga tao sa Ebanghelyo nagpamangkot, saan ko ini matabo Ginoo? Para sa aton Ginoo, hindi importante ang kunsan po. Ang importante nga permi kita handa. Handa sa tanan nga tion, buot silingon, nagahimo sing maayo. Anong aton nga balasihan? Ang nauna nga balasahon, nga
nga nagahatag sa aton sang vision ukol pananawan ni Kristo. Pananawan sang Dios, sa palaabuton nga wala na sang kinagamo, wala sang giyera. Gindescribe halimbawa nga ang mga espada pagasalsalon agud nga mangin arado. Busilingon makapang-arado ka lang kung may ginatawag naton peaceful condition. Nadumduman ko sa una istorya ni tatay kag ginanay tiyempo hapon. Tiyempo hapon nagapanguma sila pero ginakawat-kawat mo lang imo nga galarabon. Kay basi nga namin imo garap to madakpan ka sang hapon. Di daw wala sa tawag naton kahilwayan sa paghimo sa mga butang nga makahatag sang kabuhi. Yung mga utod kabay pa nga hindi kita madakpan o kung maabtan sa Ginoo nga nagapatuyang sa aton kabuhi. Magbugtaw kita, magbantay, kaya nga atong Ginoo magaabot. Nagapanuktok siya sa tanan nga tion sa aton tagipusoon. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, Amay, nga makagahom sa tanan, magubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo, ya anak, nga bugto nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Kinbunag ni Santa Maria Berhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na patay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikato kaadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, ka nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan dito magari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, a Santa Iglesia Katolika, sa kakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala si katapusan. Amen. Mga utod ipangabay naton sa ato namay nga sa sining panahon sang Adbyento magbugtaw kita gikan sa pangabuhi nga patuyang kag pagpakasala. Kay malapit na ang aton kaluwasan. Sa dako nga pagsalig mga muyo kita nga nagasiling, dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Para sa mga ministro sang simbahan, kabay pa nga ipahanumdum nila permi sa mga tumuloo nga ang matuod nga kaladtuan amo ang ginharian sang langit, kag dapat ini pasulabihon labaw sa tanan nga mga butang. Mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Para sa amon pungsod, kabay pa nga ipaiway kami sa gutom, kasakit kag katalagman nga dala sang kahalitan, terorismo, cyberbullying, kag pag-ilinaway. Kabay pa nga hatagan kami sang Ginoo sing paghidait sa amon mga inadlaw. Mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Para sa mga opisyalas sang gobyerno, kabay pa nga magtinguwa sila sa pagserbisyo, subong maayo nga mga alagad nga gintugyan sang Ginoo sa pagdumala sang iya mga pagkabutang. Mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Para sa mga peregrino sa tuig sang Jubileo, kabay pa nga ini nga selebrasyon, magpabakod sang ila pagtuo, magpadalom sang ila paglaom, kag magpasangkad sang ila paghigugma. Mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Para sa amon mga pinalangga nga nagtaliwan na, kabay pa nga maaguman nila ang paghidait, kag kalipay dito sa himaya sang langit. Mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Ipangamuyo man naton ang kinahanglanon sang aton parokya, kag ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo.
Umahigugmaon nga may tuguti nga masunod namon ang imo kabubuton. Agud nga maatubang namon si Kristo nga may kalipay kag wala si kahadlok. Ginapangayo namin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Persons are gifts of God to me, that come all around so differently. Some so loosely, others so tightly, but promise are not the gifts. I am a gift from God to me. Do I accept the gift I see? I am a person, and for this reason, a wonderful gift of love. Am I a gift to others too? Willingly given for you and you. We are all persons. We are all gifts. So let's make a grand exchange of gifts. Walay magtindog ang tanan. Magpangamuyo kamo mga utod, agod nga akon kag Ginoo nga sakripisyo, mahamutan unta sang Dios amay nga makagahom sa tanan. Batununta sa Ginoong sakripisyo sa imong makamot, sa kadaywan kay men sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kaya sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, ginahalad namon ining tinapay kag binugikan sa mga bugay nga imo ginhatag sa amon. Bato na ini, kagabay pa nga ining sakripisyo nga amon ginasaulog sa sining mamalatyo na kinabuhi. Mangin kalikunan sa kaluwasan nga dayon para sa amon. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Nagyarangan sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw lang sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos ka ngangay gid. Takus kagangay gid. Igo kang aposlanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo santos nga amay gamhanan kag walay katapusan na Dios. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Kaysang pagpaubos niya sa iya kaugalingon sa inauna nga pagkarisubong tawo.
Iya gintuman ang plano nga imo ginbuko sa una pagid. Kag iya ginbuksan para sa amon ang dalan sa kaluwasan. Agud nga sa adlaw sa iya mahimayaon nga pagbalik. Madangat namon ang mga saad nga amon karon ginapaabot sa dako ang kahidlaw. Gani upod sa mga ngiles, sa mga arkangheles, kay sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit, nagaamba kami sa walay untat sa kalantahon sa imo'y himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod Ginoo kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang iyong espiritu sa pagpasantos sining mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sa kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak-ihak ang tinapay nagapasalamat sa imo. Kag iya inigin panagtag sa iya magintoton-an nga nagasiling, magkuha kamutanan kag magkaon sini. Kay ini among akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subungan pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis sa nagapasalamat luwat. Kag iya inigin palibot sa iya magintoton-an nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis. Kay ini amo ang kalis ang akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan na kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, magkalikang Ginoong Jesus. Kanigo amay amon ginahalad sa imo ning tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay kapag kabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig nga mga tako sa pagatubang kapag alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginuodom-duma ang imong simbahan nga nalapnag sa bug-os na kalibutan. Himpita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medifil, kasatanan nga makaparian. Dumdumang mga sakop sa among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila.
Dumdumaman tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluuyi man kami, kaya dari karon nagatambong, agon maambit namon ang kabuhi nga wala si katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Perinilos ng Diyos, upod kay San Jose nga Iyabana, upod sa mga apostoles, kasatanan nga mga santos na nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak, nga sa Hesus Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagira sa iya, ginahatag sa imo Dios amay nga makagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kaghimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, mga muyo kita puno sa pagsalig, suno sa gintudlo sa aton. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatay kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agon maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amo ginalauman nga magabalik sa Hesus Kristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, sa pagidait kinabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, pagtuo sa iyong masimbahan. Kagsuno sa iyong ginsiling, hatagi siya sa iyong pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi ka nagahari, sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sa Ginoo, iragi hapon sa iyong tanan. Kagyaraman sa imo. Mga utod si may kalipay, maghatagay ka mo sa pagidait. Peace be with you. Sa
Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulangan ang mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dilako takos, pangsulod ka sa akon puluyan. Apahimit lang lamang sa kapulong kamag-aayo ang akon kala. Corpus Christi. Tudyat, vitam eterna. Sangus Christi. Tudyat, vitam eterna. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikip matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kala. For night we wait in darkness, longing for truth. We turn to you. Make us your own, your holy people, that for the world to see. Rise, be your light, shine in our hearts, shine through the darkness. Rise, be your light, shining your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Rise, be your light, shine in our hearts, shine through the darkness. Rise, be your light, shine in your church, gathered today. Palyog magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Ginoo, kabayang amon pagkalawat magbulig sa amon sa pagpakamahal sa mga butang nga langit nun. Samtang kami nakabuhi diri sa duta. Kag sa paghangad sa makayuhan nga wala sing katapusan. Ginapangayon namin ni sa imo,
Pagi kay Kristo, ngamon Ginoo. Palag maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Ang aton niya pag-celebrar sa Misa Aguinaldo, so yun ay naghilapit na sa December 16, alas 4:30 sa kagahon. So sa gihapon kita magapatigayon sa Misa di Aguinaldo dari sa aton nga Barangay Chapel. So gani sa mga maluyag nga mag-sponsor sa aton niya Misa Aguinaldo, pag-aangot lang kamo sa aton Barangay Chapel Coordinator sa kay Tita Grace Ledesma. Kag subong man sa mga maluyag nga mag-contribute para sa decorations kag Christmas lights nga igabutang naton diri sa aton chapel kag sa aton nya covered gym agud mahatagan pagid sing duag ang pag sa ulog naton sang Misa di Aguinaldo sa pag-ama naton sa pag-abot sang pagbunag sa aton mahal nga Ginoo. So na welcome gid kag amon gid ginapasalamatan sa inyo. Subong man bilang pag challenge sa parokya sa aton nya diri sa aton komunidad, makatukod kita nga kada Biyernes Santo may ara kita at least isa ka santos nga prosesyon dito sa aton nya parokya. So gani kami sa council nagapatigayon man nga kung masarangan namon provide ang council sa santos kag subong man ang karo. So pagayuan namon sa bulig sa aton nya katilingban kaya nga karo naton diri sa aton nya chapel kinahanglan man naton sa kada pag-celebrar naton sa aton nya mga okasyon, ilabi na kung may fiesta kag kumera sa mga prosesyon diri sa aton nya katilingban. So gani ginapangayo namon ang inyong bulig sa inyong contribution agud nga makaobra kita sang karo diri sa aton katilingban kag para mayara kita sa santos nga maprosesyon dito sa atong parokya sa palabuton nga Semana Santa sa 2026. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Magduko sa pagpangayo sang bendisyon sa mahal nga Dios. Nagatuo kamo nga anak sang Dios nagkarina sa aton sang una nga panahon. Nagapaabot kamo nga siya mabalik liwat. Kabay ang iya pagbalik magdala sa inyo sang kapawa sang iya pagkasantos. Kag iya bendisyon magdala sa inyo sang kahilwayan. Amen. Kabay nga magmalig-on ang ginupagtuo sa Dios. Malipayon ang paglaom, kamabinungahon ang paghigugma sa tanan nga adlaw sa inyo kabuhi. Amen. Nagakalipay kamo nga tumanluluwas nagpuyo upod sa aton subong tawo. Kumagkari siya liwat sing mahimayaon, kabay nga ihatag niya sa inyo ang kabuhi nga dayon. Amen. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Mga utod, si may kalipay, malakat kamo sa pagidait, nahalad na ang Santos Kamisa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa tanan. May gabi man, Father.